Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Abril 9, 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa ato mga headliners, una sa mga balita lokal. Random drug test ginaduso nga i-institutionalize. Samtang Bacolod may ginahimo man nga tikang sa posibilidad nga pagtaas sa presyo sang kuryente. Sa mga nagapanguna nga balita national, booster shots sa mga kabataan ginatun-an na. Pilipinas magpabilin bukas sa mga Russian travelers. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Pagkaroon sa litanya sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, plano sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA nga ma-institutionalize ang uplan harabas o kun ang random drug test diri sa Region 6. Suro kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, dako ang mabulig sini agud matap na ang pagdamo sa mga drug addicts sa isa ka lugar. Sa nasambit nga programa, una diri paidalom sa random drug test ang mga drivers, konduktor, kay mga personnel sang Vallecar Transit Incorporated nga ginpatigayon sang kainas ang aga sa Bacolod Series South kag North Terminal. Suno kay Tablate, inagud masiguro nga hilway sa illegal nga droga ang mga drivers kag hindi mabutang sa risgo ang ilang mga pasahero. Pagklaro ni Tablate nga tuyo sang sining aktibidad, amo nga may baluan kung mayara sa mga nagausar sa nga dalian nga droga, agud nga matap na kag mapaidalom sa drug rehabilitation kung kinahanglanon kag hindi mapasakaan sang kaso. Sa nahibaluan, kung mayara sang magpositibo, ipaidalom pa iniliwat sa confirmatory test. Wala ginabaliwala sang Philippine Drug Enforcement Agency ang mga nagakabaton nga reports may kangtanan sa mga politiko nga ginaligar, ginafinance sa mga drug dealers sila kampanya. Suno kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, wala pa na-verify ang reports bangod kadamo man sa mga kinahanglan ikonsiderar kag una diri bangod sa political season sa karon. Dugang pa sa bulig sang kapulisan kay iwan pa nga mga law enforcement unit, ilagi na isa-isa ang pag-usisa sa mga impormasyon nga ginapalabot sa ila tatapan kag nagpasiguro nga wala nila ini ginapawalaan. But so far, for dito sa ating AOR, wala namang validated na itong si Juan de la Cruz ay mall at itong si Anoy Shell. Hindi man natin dinidiscount, pero as far as ano naman tayo hindi naman tayo pwedeng haka-haka lang, dismiss. We need Ang kabahin sang pagpahayag sa PDEA Regional Director nga si Alex Tablate. Sa iba nga balita lokal, 13 tanan ka pamilya na naapektuhan sa sunog sa Purokagaycay, Barangay 2 sa syudad sang Bacolod kinasang kaagahon. Sa record ni Anjanette Servano, ang social worker nga in charge sang DSSD sa Barangay 2, 37 ka mga persona ang naapektuhan sa sunog. 11 diri ang mga lalaki kag 26 ang mga babayi. Sa record sang DSSD, 5 ka mga puloy-an ang totally destroyed kag 8 ang partially damaged. Suno pa sa DSSD, ang mga biktima sang sunog temporaryo nga nagatiner sa ilang mga himata kag ang iban ang yara sa balay sang punong barangay. Sa idanam sang pulisa sang syudad, ang balay nga totally destroyed nagabaton sang 10,000 pesos nga ayuda kag 5,000 pesos naman para sa partially damaged. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasiguro ni Councilor Archie Baribar, ang chairman sa Committee on Energy sa Konseho sang syudad, nga ginatutukan sa Yataltapan ang ginapaabot nga increase sa bayaran sang kuryente sa Seneco subong nga bulan. Suro kay Baribar, ini nga sitwasyon ang hindi nga mapaiway bangod sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong sa pangkalibutanon nga merkado. Dugang pa ni Baribar, luyag lamang sining nga mabantayan o kung ma-monitor kung bala mangin rasunable man ang pagpasaka nga posible ipatuman sa kooperatiba bilang paghatag proteksyon sa interes sa mga konsumidor. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Santon Plus Gold, The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salat. Mayong gabi sa itong mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live, si Sir Ray Flores Baryoga nga nag-monitor na sa sinayang nga gabi dira sa may Pandanon, DSB, ulan-ulan subong. Sakay Inday Atia Kimiriman, dra sa Morsha, si Joshua Christopher Bella. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa Sa iya ka page, no? Or iya ka tropa moto, mga motor riders, no? Pero ang ilang kanami bala kay isa ka charity project, no? Ang ila nga gin style, no? Para makabulig. So subong nagapangita sila sa mga donors and sponsors, 'di ba? Kay may ara sila sa bululigan. Do pag-explain diri sa ako, number 1 nila nga ibuligan is syempre mga estudyante. So basi isa pa dira sa inyo mga estudyante ang mabuligan man sini. So try to share man. I-search lang ang ilang page, no? Ang ilang page, ang name is din ako to. Dali lang. Moto vlog, sakto ko to. Dali lang gid ha. Balik ta danay. Tropa Moto gali. Tropa Moto na amo nang ilang ngalan sang page nga i-search ninyo, no? Para makakuha kamo sang more details about it, no? Sang ilang charity project. Hindi ko na siya masyado gid nga super explain into to, pero ara na naka-plastar naman ang ilang mga naka-plastar man ang ilang tinutuyo for this project. So try to search lang na sa mga ka-action naton. If interested ka mo yang maghatag, 'di ba? Magbulig, no? Labi na gid para sa mga estudyante nga mong maka-benefit sang sining project. So sige, standby sa aton nga mga ka-action para sa mga dugang pagid naton nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin. Philippine Standard Time, alas 6:29, kagkaroon sa detalye sa atong mga nagapangulang nga balita national. Ginatunan na sang vaccine expert panel o kung VEP ang paghatag sang COVID-19 booster shot sa mga kabataan. Sunod kay VEP Chairperson Dr. Nina Gloriani, may rekomendasyon na angot diri, labi na sa mga may edad, immunocompromised, may mataas nga exposure kag vulnerable sa COVID-19. Sa madumduman, Pebrero 24 sa ginpahayag sa panel nga wala pa ginarekomendar ang paghatag sang booster shot sa mga kabataan, edad 12 tubtob 17 anyos tungod wala pa sa mga pagtuon nga nagapamatuod nga madula ang immunity matapos sa makabaton sang primary series. Hindi mag-istrikto ang Department of Foreign Affairs sa pagpasulod sang Russian travelers sa piyak sang tensyon sa tungo sang Russia kag Ukraine. Sunod kay DFA Secretary Teodoro Locsin, batasan na sa mga Pinoy ang pagbaton sa sinuman nga luyag magbisita o kontemporaryo magtiner sa pungsod. Dugang pa ni Locsin, handa man ang Pilipinas sa pagbaton sa mga Ukrainian refugees kag sadtong Pebrero 28 nagpagwa sa mando si Presidente Rodrigo Duterte nga naga-institutionalize sa paghatag sang protection services sa mga refugees, stateless persons kag asylum seekers. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Handom ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga malimitahan ang importasyon sang agricultural products nga makakompete sa ginaproduce sang local farmers. Ginhimo ni Dumagoso ang anunsyo sa town hall meeting sa Barangay Sibol sa diin. Ang Aksyon Demokratiko team ang nakigdialogo sa 2,000 ka mga manugtanom sang utan kag miyembro sang transport sector bilang parte sang ila listening tour. Ginpromesa man sang Action Demokratiko Standard Burger nga kung mahatagan sang tsansa, hindi na sinipag tugutan ang mga smugglers sang utan sa Pilipinas. Ginkadismaya man ni Dumagoso ang nahimo sang mga manugtanom sang utan nga napilitan na lamang padunuton ang ila produkto ikumparar nga ibaligya sa barato nga presyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 8, 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Action and Defensor. Mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.